Ginpakamalaot ni former Kabataan na Party List Representative Raul Manuela ang pahayag ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. nga normal pa ang tanan sa subong. Kasunod ini sang pahayag sang presidente nga diri sa Pilipinas, normal man ang presyohanay kag ginasigurado sang gobyerno suno sa iya nga maayong supply sang pagkaon, bugas kag tanan nga nagapanguna nga balaklon. Suno naman sa anay kongresista mo ini ang rason kun nga dapat nga indi lang maghipos-hipos ang publiko subong kag pabayan lang ang gobyerno kung ano ang obrahon. Ginpahayag sini nga naanda na lang sang gobyerno nga protektahan ang interes sang dalagko nga mga kompanya, lakip na ang oil companies. Ginapanawagan ni Manuela sa publiko nga dapat saligan ang paghugpong sang isa kag isa agud nga ipakigbato ang kinamatarong sang mga driver, operator kag commuter sa tunga sang ginapangatubang subong nga krisis. Nahibaluan nga ginhiwata ang ikaduha kag katapusan nga adlaw sang transport strike kahapon na malapit sa University of the Philippines Visayas sa Iloilo City nga ginupdan sa mga driver, operator kag nagkalain-lain nga mga sektor. Ano ba na ang hambal ni Bongbong Marcos? Ang hambal niya, everything is normal. Normal pa ba na yung sitwasyon na to? Normal ba naman ang doble o presyo sang gato? Pero kung mga kontrato, ano na yung rato ng gobyerno man to? Nagapapungol-pungol pala ini? Ako, dokadamo lang pala sa ilang magkuya para maghambal pang normal ang tanan? Ako na ang ilan na serbisyo, kag tipo sa pagpanggobyerno. Na sila nga